13 anyos nga sultirito nga nalumos sa sapasang Domingo, wala na sang kabuhi isang nasapuan kaina sang aga. Samtang PWD nga lalaki nga ginapahayag na lumos sa molo, wala sa gihapon makita. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Makitaan sa sininga video nga nagasinadya pa samtang nagapaligo ang anong kakabataan sa bahin sang sapa sa barangay Tagbacaro Domingo sang hapon. Isa diri ang 13 anyos nga si alias Biboy. Siya ang nagasuksok sang ito nga panapton sa video. Wala maglaom ang pamilya sini nga katapusan na ini nga tiyon nga makita buhi ang minor de edad. Domingo sang gabi sang natingalang iloy sini nga wala makapauli si Biboy. Ang iya kopdanan, una kuno nga nagtakas kag nabili nini sa sapa. Lunes ang hapon sang ginsuguran ang rescue operation apang wala gid ni makita. Las 6 na sang aga, nakitaan nga nagalutaw-lutaw sa sapa sa barangay ang lawas ni kag wala na sang kabuhi. Hindi ko mabato ni galing. Ano ko kaya mo na nasa? Kinadalo mo na lang sa pinsan ko ka nagbakasyon na sa naglagaw. Pulis na sa tali, sir. Hindi ka mo sa pumoy. Sabay lang kami. Sunod sa kapulisan, may nakita nga pila sa ulo ni Biboy. Yet to be determined pa to ang muna nagpasuko kita. Saway ni sila early, galing iti siyempre kabataan, mapaglakat na, masaylo naman na sila. Samtang, padayon sa gihapon ang pagpangita sa 25 anyos nga PWD nga lalaki nga ginapahayag na lumos sa Barangay Boulevard Molo kahapon. Ginapahayag nga nagpaligo ini kag nagpanguha sang shells upod sa iya pakaisa kagabyan. Nga victim, hindi siya kabalo maglangoy, no? Tapos, ang intabok nila, ang shoreline sang ining suba galing kay ang iyang pakaisa as reported hindi man kabalo maglangoy, so doon nahambuyan sa iyang pakaisa. Duwa man kamanog pangisda ang missing sa Gimaras. Base sa post sang MDRRMO Sibunag, ulihi sila nakita sa karagatan sakop sang Barangay Sebaste sa among Banwa. Sa report sang Office of Civil Defense 6, 3 pa ka mga persona ang missing sa Antique. Duwa sa Banwa sang Sebaste nga ginapasuni na anod sang baha sang July 17, kag isa sa Banwa sang Tobias Fournier nga ginreport kinadula sa amuman nga adlaw. Gina-verify pa man sang OCD kung mayara sa mga missing sang Negros Occidental, bangod wala sila sang may nabaton ng opisyal nga report. May nakasanbay pa yung air asset para sa pagkandak ng aerial survey para mapalipad natin, para mahanap natin yung dalawang missing. Hugot naman nga nagpaanda mga otoridad nga ipaiway ang pagpadulo o kung paglangoy sa sapa, suba akong karagatan kung malay ng tiyempo, agod malikawan nga malumos. Upod Keromel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.